Kung trekking plus nature tripping kag paligo sa busay ang trip mo, suwak ining amon din katuan para sa imo. Subong aga, amon kamo dalon sa pulang tubig waterfalls sa Barangay Patag sa Silay City. Gikan Bacolod pa Patag, mga 30 minutes nga biyahe. Pero hindi pagkalipatan nga magkuha na isang permit sa Office of the Park Superintendent o kung sa Senro o kung pwede man sa Tourism Office ang Silay City. 50 pesos kada ulo ang balayran. Ini ang pamaagi sang paso para ma-monitor kag ma-regulate ang mga nagakinadto diri. Ano isa siya sa activity man sa ecotourism is ang trekking to ecotourism destination. So dapat regulated kay kung hindi tabi pag i-regulate kinagustuhan na tapos ang effect niya sa atong ecosystem kag biodiversity sa area hindi nato na control. So ginapakuha sang permit so that may ara sang briefing, may ara sang proper nga guidance kung anong himuon. Ang Patag nahamtang sa Northern Negros Natural Park, gani ginahalungan ng ini nga lugar para ma-preserve ang kalasangan. Nakahibalo ka mo bala nga ini ang pinakaulihi nga palanaguan sa mga Japanese soldiers sa tung World War II. Pagkakuha sa permit, pwede na makapadulong sa barangay. Hindi basta-basta ang alagyan, gani kinahanglanuman sang guide. Mga taga-bantay bukid ang nag-guide sa mga turista. 300 pesos ang balayran sa kada guide. Dugay-dugay, ipakita namon sa inyo kung nga kinahanglan ang guide. Nakata? Suguran ta na ang aton nga trekking. Sa sugod, mahapos ang alagyan. Pero samtang nagalawig, may mga challenges. May taklasanay, may suhutay. May badandog nga parte kag kinahanglan mo mag-ubog sa sapa. Swerte ining adlaw kay may igdo nga nagupod sa amon trekking. Siya lang yang wala ginakapoy. Kung hindi mo kabisado ang lugar, sigurado matalang ka. Kag ang guide ang maga-warning sa imo nga mga alagyan. Okay. Okay. Kung magkadto ka di dapat preparado yung mulawa sa laktanay kay mabalasan kagid tudo sa saka panaon pero okay siya nga exercise. Siling nila kung dasig ang laktanay mga 15 to 20 minutes malabot muna ang pulang tubig waterfalls pero sa amuni nga panglakat namon sa pamatsag ko matsyag ko lang mga 4 days kami siguro makalabot dito. Dapat nakakondisyon ang imong lawas kag may balon nga tubig kag pagkaon. Kay tungod ari naman kami sa amon nga opisyo, wala nagapreparar, ang guwa namon supay. Okay. Welcome sa namang edisyon sang wala balon. Lapit na lang. Makita na sa namon. Pero lapit naman ko mabugtuan ginawa. Pero antes ko yan nabugtuan sang ginhawa, amon gid man nalabot ang waterfalls. Wow!
Matapos ang halos isa ka oras nga saka panao galaktanay nga kadanlugan nga suhot-suhot nalapot na sa namon. Ini nga tawag nila nga pulang tubig nga waterfalls diri sa may Patag Silay. Bagod nag-ulan sang nagligad nga adlaw, makusog ang tubig sa busay. Pero hindi lubog, kay puro kakahuyan kag wala sang pamalay sa ibabaw. Masobra sa 80 meters ang kataason sang sini nga busay. Ini kuno ang pinakadako nga waterfalls diri sa Patag. Sa kakusog sa tubig, baskog man ang agsik kag bisan ang mga tanom sa palibot ginalupad sang hangin. Nagpabasa-basa lang kami sa agsikya. Tuman katugnaw sa tubig. Hindi maagwanta. Base mag-frozen ko sa katugnaw. Frozen meat product. Nagpahuway na kami kadali kag nagbalik. Plano namon nga magsaka pagid sa duha ka mga waterfalls. Plano pa lang na yaha. Lang tawon ta kung matupa ko hasta lang plano. Nag-amat-amat na kami balik. Magapaumpaw sa kakapoy ang mga matagas nga mga puno sang kahoy, ang lumot kag mga ferns nga imo malabyan, duara kagid man tuod sa forest. Wala sang pwede nga kuwaon, wala man sang pwede ibilin. Memories lang kuno kag litrato ang pwede mo madala. Mas makahalapo ang papauli sang sa pakadto. Ilabi na kung nagalapit na kamo sa ginhalinan nyo. Kinahanglan ko mag-untat sang pinakabeses para lang maglagas ng ginhawa. Dulom lang. Ginawa. Kaya. Umuwi ka na liya. Amo ni ang pasubok nga parte. Pagpuli, balikan mo ginaktan mo kagina pasaka. Amo mangyapon nga ruta. Back to zero. I-reserve ta na lang siguro next time ang duha pagid ka mga waterfalls ay. Kung may energy na kuliwata. Pero hindi mo pag hinulsulan ng ining nga trip. Makasiling ka nga maswerte kita sa Negros nga may amo pa sini nga mga lugar nga nabilin sa aton. Katahom sang Patag, kadamo sang ginatanyag, kadamo sang pwedeng himuon, kadamo sang pwede kantuan. Kabay pa nga ma-preserve kung ano ang nabilin diri. Kadako sang potensyal sa turismo sang Barangay Patag diri sa Silay, gani dako man ang responsibilidad naton bilang mga turista nga halungan kag tipigan ang aton nga palibot para padayon naton nga ma-enjoy ang ini nga mga view. Please kung gusto nyo maging updated sa mga latest nga episodes sang Tripping ni Roming, i-follow ang amon nga Facebook page, Digicast Negros, kag please subscribe sa amon nga YouTube channel, Digicast Negros. Ulupod kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kag ini ang Tripping ni Roming.